Mga puso, milyones sa shares ang pila ka mga barangay sa garbage fee ginpanugyanan sa Bacolod City LGU gamiton sa insakto. Siyam ka mga barangay sa syudad nga walang proseso agud makuha ang ila share ginpahanumdoman nga dasigon ang pagsumite sa requisitos. Yaring balita ang atong gintutuga. Malipayo ng matagpamuno sa barangay Bata kag barangay Villamonte nga matapos ang tinuig nga paghulat, nabato na ang ila share gikan sa garbage collection sa Bacolod City LGU. Santo sa City Ordinance 479 Series of 2009, 50% sang ginasukot nga garbage services ng LGU sa may establishmento sa tag sa kateritoryo ang ibalik sa barangay. Masobra 8 million pesos ang ginhatag sa Villamonte, samtang masobra 2.4 million naman ang nakuha nga share sang Bata. Santo sa pagsulundan, ang share ang pwede lang magamit sa mga proyekto may angot sa garbage management, sanitation, kag environmental programs. Kinahanglan, aprobado sa LGU ang proyekto kaangay isang pagbakal sa mini dump trucks antes makuha ang kwarta. Abay kami siyang mini dump truck. Kag inang basura mo, baklon ko. Madugang kami personnel para sa dump truck nga driver kag mga manughakwat basura. So we look forward na makadugang pagig para at least makadugang augment dira sa barangay sa pagserbisyo naton sa pag properly sang collection, no, madasig kag efficient the same time ang aton disposal. Suno, sa tagpamuno sa Bacolod Environment and Natural Resources Office, handa nga ma-release ang malapit 80 million pesos sa share para sa 61 ka mga barangay. Apang, talalopang doon, yang iba niyo barangay wala nagaproseso sang kwarta, nga kuntani, dakong mabulig sa ilan na sakupan. As of January 2024, may siyam ka mga barangay ang wala nakaproseso nga ginalakipan sang Barangay 9, Barangay 22, Punta Taytay, Kabug, Felisa, Barangay 25, 30, 34, kag 41. Ang challenge naton sa waste management is from the implementer, from the city, implementer man si barangay. Kung isa sa aton mga stakeholders nga importante ang hindi magkooperar, bisan nano pa naton katinguha diri sa babaw, sa syudad, sa barangay, hindi gini matigayon. May pila naman ka barangay nga ginpabalik ang project proposals. Maided man nga gina-monitor ang completion rate sa mga proyekto. Ayo, San Pedro, dasigon sa makapitan ng inapapeles. Sabay lo magreklamo nga kulang ang pondo para sa barangay. Obod, Kenil Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.